In a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa ating mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw da siglasan tiyempo naton Lunes na kita nga pagpangalagad Enero 10 tuig 2022. Aksyon Hotline. Nagapakita aga pa si Haring Adlaw ini patimaan nga mangin mapaang mainit na naman ang aton na panahon sa bilog nga adlaw. Daw summer na summer kahapon sang udto nagatagiti ang init tuman kaginot ang aton na batyagan. Ginabi-abi tagid kang gina-welcome ang aton nga mga ka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live kag YouTube sa online nga presentation lakip na ang matag palamatita nga nagamonitor man karon nga aga via on air. Aksyon na Tayhopon checking in diri sa aton nga pagpangalagad as usual tubtob kita sa takna nga alas 9:30 karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga Lunes na Lunes? Na i-check tani karon kay diri sa Metro Bacolod bo kahapon damo-damo ga pinanawag kang nagapamangkot ti kumusta ang Bacolod City kay ang nagwa kahapon naglapta sa social media nga magapatuman sang lockdown. No, magapatuman sang lockdown diri sa Bacolod. Tigilayon manini nga ginklaro sang city government bayara sang public advisory nga ginpagwa. Kaya ko mismo kahapon di ko kasabat sa mga nagapadala sa mensahe personal daw bangod nga ang karabanan nadlukan man kag nagabatsyag isang epekto kung may lockdown nga ipatuman igogwentaon siling sa city government why na kamaturan baw sino man nga maalam sa kang naghimo sang pagpagwa sining nga impormasyon nga mo ni nagresulta sa pagsalangisag sang publiko. Ano pagid? Hoy, politika na ang ginaistoryahan bisan diin kasubong magkadto mga pampubliko nga mga lugar halin sa kapihan pagkadto sa kalanan sa mga mall pagtililipon sa mga driver sa mga terminal ang politika gid ang number 1 nga ginahambalan lakip na sa mga ilimnan politika man ang nanginsumsuman ay ang balita. Mga kapitan sa Bacolod nga sadto nagparayag sang suporta kay Kong Greg Gasataya subong uy nagsailo na wahapin nanotabo sa inyo o daw mayo gid ang ganar nyo kuno. Update man sa koleksyon sa basura sa palibot sang Metro Bacolod. Aga pa nakita naton may nagalambiyong gidman isa kadako diring salakyan sang IPM pero ang mga subdivision subong grabe ang mga reklamo kay more than 2 weeks na nga wala magkolekta ang basura resulta nagapanimaho sanuayan malabutan ukon masudlan ini nga mga subdivision bisan dira sa amon sa Patricia Hubaw alangan mo man hindi mo masaway ni mga layaw nga ido nga hindi pagukayon ang gwa linaptae kunaga ang mga basura sa dalanon. Standby kamo karon sa second part sang aton nga pagpangalagad. Bangod mangin kaupod naton ang research head sang DZRH sa bahin sang Metro Manila. May ara kita hatag sa inyo karon nga update tuhoy ini sa Bacolod Local Pre-Election Survey result. Ari na. Resulta sa ginpatigayon nga survey sang DZRH kag Aksyon Radio Bacolod. Mga politiko nga nagapapili diri sa lokal
sino bala ang nagpanguna. Aksyon Hotline. Plastar ko na karon dugay sa inyo ha kay iniya independyente nga survey or pre-election survey politika nga ginapatigayon sang amon mother network, ang mother network namon sa Metro Manila, ang DZRH. Aksyon Hotline. Ano pagid? Ang bago kag Kabankalan City amo ini ang nagpanguna kung kadamuon sang kaso sang COVID-19 kahapon nga adlaw lunsay tag 14. Aksyon Hotline. Tirong Iloilo ho. Grabe yung pag-jump off. Ang taas sang ila sining cases for yesterday, no, kahapon. I-check na lang nagkaroon ng latest sa aton nga mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Istrikto nga border control ginpatuman sang Bacolod. Aksyon Hotline. Gintugyan ina nga trabaho kay Dr. Edwin Miraflor, no, Dr. Edwin Miraflor sang CHO, may mga personnel nga nagabantay dira sa Roro sa Bredco. Ano bala ang resulta? While sa probinsya, kundi nagkandak ang probinsya sang antigen test sa mga pasahero padulong sa Negros Occidental sa eroplano kag barko. Oy, sobra ko na isa kagatos ang nangin reactive sa antigen test, lalong butang balon sini. Aksyon Hotline. Ano ba lang ginahambal nga antigen test? I-check na karon kag kung mangin reactive ang pasahero or isa ka persona pasulod diri sa Metro Bacolod kag Negros Occidental, ano ang ginahimo sina sang probinsya? May ara bala sang pagpain sini sa ila, ginaswab, ano ang sistema, hibaluon ta ina. Aksyon Hotline. May nagapamangkot pagid gani aktualisaton din ano yung mga requirements kung magpadulong ka dito sa Metro Manila. O ina karon ipa-check naman, hibaluon taman ina sa pila ka mga otoridad nga makabulig sa aton, eksplikar sa mga pumuluyo nga luyag magbalik padulong dito sa Metro Manila. No kay familiar kuya sa mga inbound Daw mo nang naibaluan kung nga inang magpasulod ka diri, dapat marehistro kagid sa SPAS. Number 2, dapat may ara kagid RT-PCR test negative result. Sa unaya daw ay na ang mga RT-PCR test, automatic basta fully vaccinated ka. Ang gamiton mo lang sang una to, pagsulod rin sa Negros Occidental, vaccination card, na nga nagapakita nga ikaw tapos na, kumpleto ka na, fully vaccinated ka na, why na dayon problema. Aksyon Hotline. Masulod na gilayon diri sa aton sa Negros Occidental, pero subong ho, ang nagakatabo magkaksyon ti ang sistema diri or ang sitwasyon nga ti may mga pagbag-o no? Madapat ya bisan fully vaccinated ka, partially vaccinated, kung magsulod ka diri sa bahin sang Negros Occidental, pagi sa executive order ginpapanawag sang governor, dapat nga may ara kagid RT-PCR test result na hindi maglapaw sa 72 hours. Aksyon Hotline. Amo na yan klaro. So kung nagaplano ka mag-travel because of the changes and travel restriction, medyo may ara na naman sang kabudlayan. Aksyon Hotline. Bagod ina sa Omicron variant nga pamahog. No, nga muna siya ang nagresulta kung nga ang pumuluyo ang publiko, no, naging ang gobyerno, ang kada lokal nga panggobyerno naghimo man sang pag-akto, manti reaksyonaring gobyerno. Tamo, once gani may mga cases nga mo sini nga may spike, no, sa number of cases, tiyang gobyerno taga dalang mangyapon o kung nagahingagaw man dayon nga maghimo sang aksyon kung paano mapunggan kag hindi na magsaka dugang ang kaso diri sa Negros and Bacolod City. Aksyon Hotline. Ag
Uy, ang Negros Occidental gali Provincial Police Office, so may bago na nga region ang provincial director, i-check na lang na karon sino ini kilalahon ta, sino bala magasunod bilang tagpamuno panibag-ong opisyal sa Negros Occidental Police Provincial Office or NOPO. Hotline. Angot iya sa nagluntad, nagligad nga simana. Atong serye sang pinatyanay, ginabdak kag nasapwan na lamang nga mga patay na ining mga biktima kag mismo ang leader nila nga si Aki Quadra. Nga ginahambal nga ti amo ini ang tagpamuno sa Aki Quadra crime group. Diri nga nag-operate sa Metro Bacolod. Ti kundi nagkarasapwan na lang to. Isa dira si Aki mismo nga nasapwan sa Villa Homes. Ang mga kaupod niya magpakaisa nga nasapuan sa Morsyaga, may isa pa sa bago. Ang latest update sumong na anong reaksyon diri sa pamilya kay dong gid pa si bangdan sa pamilya kuno sila pulis. Aksyon. Hotline. Tilan dawon ta niya no ibaluon ta kun ano ang matabo mga kaaksyon angot sining nagapadayon nga investigation sang kapulisan. Big challenge for the BCPO. Siling pa ni Vice Mayor Elcid Familiaran kung mahimo o tutukan niyo gilayon mapadasig ang investigation agud matagan sang nagakaigo kapag akto kag subong at resulta ining nagluntad nga krimen. Hotline. Ayos no? Amo na so far ang pinagkamadalag ko nga balita pero damo dayon nang nagapalayag diho. Sinilasan o sir anong oras sir ang kwan? Anong oras ang result ang survey, pre-election survey result sa later part or sa second portion sa aton program i-plastar ta na karon upod mismo ang head sang research department dito sa DZRH nga siya magaplastar sa aton ano ba lang nanging resulta sang survey. No, mahuya magkita nga nagligad to na mo ang nag-alburuto dahil sinula no survey ng inyo ti kay ari na hindi si RH sinagandak sang survey. Actually ang survey ni mas mayo gani as early as now may mga result nga nagaguluwa kay kon medyo pigaw ang nagwa sa resulta sang survey ang matabo sila may tiempo ka pa, samtang wala pa nagkaumpisa ang kampanya kung paano mo i-troubleshoot na. Diba? At least, may ara ka pa panahon nga maghimo sang nagakaigo nga aksyon, agod nga makalampuwas kay kag magdaog ang imo kandidatura sa eleksyon. Sino bala ang top 12 sa survey? I-check na lang na karon. Pamatian no gina kay ang DZRH Research Department Head amo na siya ang mag-explicar kang mag-report sa aton karon dugay-dugay. Alas 8:11 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pwede ka mo makapadala sa inyong mga mensahe, ang inyong mga komentaryo, mga opinion kag reaksyon sa aton talakayan karon nga aga. Ipadala ina kon sa online ka naga-monitor via YouTube kag sa bahin sa Facebook. Mayara dira available ka comment section nga pwede nugid padalan. Kung wala ka naman internet connection, no worry no more, mayara kita sang text hotline nga pwede nyo ba padalan sa inyong mga mensahe ara sa 0963-757-0874. Online sa hotline. Online sa hotline. Now, ulahon ko diri sa lokal. May meeting gilayon nagipatawag si Mayor Bing Nadia the last day after ngati ang preparasyon diri on how to ang preparation kung paano mangin handa ang Bacolod. How prepared Bacolod is sa sining ginatawag naton pamahog sang COVID-19 Omicron variant nga nagresulta sa pila ka mga nadihon sang lokal nga gobyerno sa Bacolod nga magpatigayon sang istrikto no nga mga border regulation ti amo ning natabo at least may ara sang narabutan nga bantayan gidi ang mga border areas kapin pagid sa mga pasahero
nga may plano magsulod sa Bacolod, one of the major requirements, dapat may RT-PCR negative result ka prior sa imo travel nga masubmit kag magparehistro sa espasyo. Aksyon Hotline. Pero ti ang i-check tani kay ti isa sa magin meeting sa mayor amo mismo ang Quarantine Center Action Team nga tagpamuno. Nano ba lang status subungaw? Nano nakahanda may mga buksan na subong, ginpantangan na, may mga disinfect na nga mga areas nga butangan sa mga nagapositibo sa kaso in case nga mag-increase man. Joining us this morning is the chairman ng Quarantine Center Action Team. We have Councilor Renisito Novero on the line. Councilor, how are you? Good morning. Aksyon may agasin nyo bilogit ka management and staff sang radio station, Action Radio, kag sa aton mga palanggan at palamati ay ang agasin nyo tanan. Yes, sir. No, although nga hindi ni bayo nga morning kay siling ko amo gina-expect naton nga after holiday ang increase ang pag-spike sang cases daw gina-expect na ginban because even the DOH nagambal, no? Pero sir, ano ang mga importante nga gin-discuss ninyo with the mayor last time, the other day, after nga amo ning nanging resulta, managabantay na silang Dr. Miraflor dira sa bain sa bread ko, kag sa imong mismo chairmanship sa committee ba mo, nano ang maginahimo nato ni Tikang San? Yeah, actually, this is not our first meeting, no? Pila na ni kami ka-beses nga nag-meeting, kagkahapon, gintawag kami ulit ni Mayor Bing, gin-discuss naman ng mga issues as follows. No? Number one, kung ano ang dapat i-observe natin sa pag-control ng aton entry sa mga travelers from outside Bacolod, especially from regions na may level 3 upward. We decided na kung nagahalin sa level 3 upward, kinanglan ang magapasulod diri sa Bacolod na presentar gid dia anay sang RT-PCR negative test result within 72 hours. Hindi lang kay pass or vaccination card, that will not be sufficient. Pero kung alin sa level 2 down, hindi naman na kinanglanon. Okay. Galing kay siling namon, basi ang galing na di, for example, din sa Manila, mag-agi, magsakay sa barko, diya katiklan, tigin na pre-stricto namon na kung mag-abot diri sa Bredco Port, kinanglan, paagiho na gilang tanan sa RT-PCR test negative result nga requirement. Requirement. Oo. Agod nga wala na bala pulusutan kay kadako. Kadako mga wise Alec. Hiniyatan na niya yung ginahimo naton para nga maproteksyonan man kita tanan, including the travelers mismo kagang ilang mga panimalay. Okay. And then we also decided as an AOC nga masulat si Mayor dito sa NITF National nga bangod sining bago nga variant naman ng Omicron kag kadasig mag-infect kag magpadamo sa mga infected individuals ipakamayo nga ang NITF, National ITF mag-amend sa ilang health protocol, travel protocol. Kaysa subong actually Action Art exempted sa presentation sa RT-PCR test result ang mga government appors. Okay. Meaning authorized persons outside residence. Pero kung ang mga appors nga private, hindi na sila i-exempt. Kinanglan ma-present sila sa ila RT-PCR negative test result. Pero kabalo kita nga bisan government officials, hindi man sila immune sa infection. Correct. Karon kung i-exempt mo na sila, and then wala sila kabalo galing nga may mga symptoms na sila, wala sa kabalo nga carriers na sila, infected na sila, and then magkaridiri, and nagalubiro po sa aton, unknowingly, damo naman diri sa aton ang malatnan. So, we urge the mayor nga i-request ng IATF through Secretary Galvez. In fact, we drafted already the letter, and the mayor will sign this and will send it there. Okay. Imoong no exception. Wala sa exception. Kari ka sa Bacolod, apor ka government, apor ka private,
kinahanglan presented it sang negative results ng MRT-PCR. Which is for me, I'm sorry to butt in, Councilor, which is for me, insakto na, kay ginakuhaan gani RT-PCR test result requirement ang ator. Oo. Ang ator bala to ginambal mo nga mga wise, ti ator ang tawag ko na sa ilati, sila kuhaan gani RT-PCR test result requirement sa ator, sila yung apor ng government, exempted. Yung may na mga ator-ator gali. Oo. And then also, we discussed the necessity kag ginraise gini ni Executive Director kay nurse siya kag isa gini niya ko concern kaya nga aton mga medical personnel bala, doctors and nurses nag-hire naton nagligad nga tuig kag sang nagligad man nga 2021 mag-atak sa aton assistance in terms of vaccination, contact tracing, and so forth and so on, no? Nag-lapse na ning ilang mga respective contracts after December 31, 2021. Okay. So, I'm drafting your resolution addressed to the Sangguniang Panlungsod for the renewal of their contracts. Again, ginraise it ni anay aton city administrator, my best city administrator, ang ating executive director si Tayhopon sa ating EOC. Okay. I'm drafting the resolution and I said presenting this to the Sangguniang. At least, for me, amo gimaning dapat kay kinanglan, mangin one step ahead kita, nga mangin madasig lang pag-akto ta sa sining pamahog sang Omicron variant. No, kabalo kita ng kontra, hindi makita kadaan councilor mo? Yeah, Aksyon Art, let me add, in addition to that, gindiscuss man namon dito ang preemptive purchase sang ang mga anti-COVID-19 medicines like remdesivir, tocilizumab, malnupiravir, and so forth and so on. In fact, ang local school board, shared by the mayor himself, diyan ako nagapungkuman representing the Sangguniang Panlungsod, nakaimo na kami a resolution in appropriation of certain amount for the preemptive purchase of these anti-COVID-19 medicines. And if you remember, gin-author man ni Tony Novero ang isa resolution last year sa Sangguniang Panlungsod urging the City Health Office through the Office of the Mayor to effect a preemptive purchase of purchases sa ating mga anti-COVID-19 medicines na pwede natin gamiton. Ang isa pa gina, sir, lang isa sang mechanics kung paano ni magamit. May mga pasyente nga may kwartahan, dapat hindi man pwede guro malibre lang sila kasi pina-reserve naman niya sa mga pasyente na wala diya sa inugbakal. So most likely among the other issues that might be tackled is reimbursement. Basta ang importante, may immediate availability sa medisina nga kinanglanon gilayon idapat sa pasyente. Okay. Kag ipalabot ko man sa imo, basi mabuligan mo man nga ma-tackle dira sa inyo meeting sa EOC. Kay, nag-check ko bala the other day, nagbakal ko sang paracetamol sa isa ka butika. Damo butika, tuling kantuan, kuno ginakulang bala subong counselor and may ara pagid, nagligan, nga nagguluwa, ganong mga piki, kuno yung ginalibod nga mga paracetamol, tisiling ko, sa mga nagpa-vaccine that is needed gid sa ila kung nagbatsyag ang lawas nila bilang reaksyon may tani ni kun basi magka-purchase ng gobyerno kung makapanagtag through dira sa vaccination centers mismo balasan. Yeah, we will include that. In fact, nagabakal magid kita mga over-the-counter medicines. I will talk to Dr. Miraflor, ang ating City Health Officer sa nangabagay. Alas 8:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Tod mana ti na no gali niya kung gobyerno ka nga exempt kabi. Same lang na sila, pareho malang kita nga tawo ay bisan gani na bakunahan ka hindi magani nagakaulugan kag makapasiguro hindi ka na matapikan sa COVID sa origin councilor no to nga aton linya. Gani. I was saying as ko i-discuss na kay Dr. Miraflor, ang ating City Health Officer,
Kaya sa pag-ibalog ko, may aragi kita sang gina-reserve mga over-the-counter medicines like mga paracetamol. And then, ginahatagan ta gina-appropriation halin sa syudad. And that is part of the executive budget nga ginasubmiter ni Mayor Bing sa Sangguniang Panglungsod every year, no? Okay. Pero mas mayo na gid may ma-review kita. Then I will reach out to the DTI and our city health personnel our Department of Health representative diri sa City of Bacolod in relation sa ning alleged na mga kakulangan sa ginakulang sa mga paracetamol supplies sa mga pharmaceutical companies. Masip lang ko sa committee mo, sa Quarantine Center Action Team. Kumusta sa mong mga preparasyon na, Councilor? I also made a report sa among meeting kahapon sa results sa meeting sa giniwat ko man last Monday upod sa aton mga members ng aton quarantine and isolation team. Nag-meeting kami last Monday ni Dr. Miraflor, Dr. Pornan, Engineer Loben Ceballos, gin-request kong presensang DepEd representatives in the persons of Mr. Peter Galimba, ang ating assistant superintendent sa schools sa Bacolod, kag si Ted Calde. And ginreport ko nga as of now, duwa ka eskwelahan ang ginagamit naton. Ang A.L. Jaime kag ang Medalya. Si Vice Mayor Elcid made a report nga nagdugang ang mga infected individuals sa kahapon, at least mga 12. So, butang na dito sa A.L. Jaime. Indugang dito, kailan dito, isang as of Monday, abi mo, Aksyon Art, sa A.L. Jaime, mga anom lang ang aton dito ng mga gina-quarantine. Dito sa Medalya, about 40. Tanidyo, tayo na lang. Kailang pagsunod sa bagong tuwig, nagkalalaas na naman, no? So, duwa sa buong quarantine and isolation centers ang ginagamit with actually 2 public schools. And we are drawing up another contract with the South Hills Academy because this is the best facility we have. And I believe nga sila Mr. Monique Lacson, kaganya company will accordingly also work along with the city in this regard. But let me just report to you, again, pa-review na namon, ginpalibot namon ang aton nga engineering team headed by Engineer Loben Ceballos and Engineer Alan Lagbones, katon mga eskwelahan nga ginagamit naton sang una at our isolation and quarantine facilities for possibility of repairs again and resupply of facilities that might be either ruined or lost or what. The long and short of this is that we are prepared for any eventuality. Okay. Pero at least subong ang sa facility ta makonsider naton nga kwan pagyapon, no, hindi pagigyapon alarming sitwasyon, damo pagitaya pwede gamiton. Yeah, we have still the same number of facilities that we can utilize nga gingamit natin sa nagligat ng mga duwa na katuig. At si Inday Pasitero, ang ato the officer mismo, gin-presentar man niya ang necesidad sa budgeting for our personnel. Kaya kabalo ka, kada quarantine and isolation facility nga buksan mo, utangan mo ginasang imo mga personnel. Kaya mo na sila mabantay. Kailangan pakanon man na, kagang mga ginabutang naton dira nga mga napang-quarantine ka gina-isolate, tagaan man na natin pagkaon. So, over all these things, the city is prepared and the mayor keeps on meeting us again and again. Mayari na gani yung silang kundi hindi manigaling komitiba ng Councilor Novero, pero sa imo naging address silang nga, sir, ba si Mamuno mo kay Councilor Novero, nga monitor sila taga Vista Alegre, kay silang nga pamasahe di sa amon sa tricycle, 25 gyapon nga sang una to ya okay to kay bangod balas ang social distancing, duwa lang gid ang makarga sang tricycle, Vista Alegre kuno to pakadto proper. Ya ba, si Mamuno ni Councilor, kaya hindi kami ka-reach out kay Councilor Dindo Ramos. Wala ba si mabuligan na kami? Sige, Aksyon Art. Ako ang ma-reach out kay Councilor Dindo Ramos in their behalf. And I believe Councilor Dindo Ramos will immediately and will promptly act on that issue. Hindi man ko ka-recommending nga makadto sila sa imo to kung mga yung inugplite?
May mga problema. Masibla kon imbis pista alegre lang mga kadto to sa office mo ba si tanan blas nga counselor way mo ko inugpliti mo. I-refer ko balik sa kay Aksyon Art. Good. So anyway, kabay pa, hindi na ni magdugang no kay subong sige man ang kampanya sang EOC in terms of vaccination drive. Hopefully nga ang cases naton hindi na mag-spike o magtaas pagid. Up to the point nga may mga kuan naman ang hospital naton may problema sa bed capacity. Yeah, I hope hindi na buad pa ang infection sa siyudad sa Bacolod. Amo nang rason nga ginapekto naman nato ng atong border control. Kag kabalo man kami nga mareklamo man eh. Mismo sa tanan nga mga policy at ulisa nga mga i-implementar mo. But then I hope everybody will understand that this is all for the good also of everybody. May mga inconvenience siya kita nga matubang kag masugata, pero kayuhan taman ito ng tanan. I hope everybody will be very cooperative. Okay. On that note, Councilor, thank you so much for the time. Halong gid permi. Thank you, man. Again, my continuing prayer that God will continue to protect us against COVID-19 virus and its variants. Salamat, Gid. Salamat. Aksyon Hotline. Councilor Rinicito Novero, ang muna actually ang gin-report niya today is the result of their meeting yesterday. Hopefully ang aton lang diring bangod sa sining istrikto, pag-istrikto sa border control sa Bacolod. Kay sa tuod-tuod lang pareho sining mga magsiling ka government appor. Ang requirement lang sa ila nga mabitbit sila sa government ID kag tikon din sila makadto nga lugar anong purpose nila pagkadto di pero tisili ni Councilor Novero hindi man butang balon nga kon government appor kaya hindi ka bala pwede matapikan sang COVID. Which is correct. Dapat patas na lang ni tanan para makita sa tao nga nagasakripisyo bangod sa pag-comply, hindi manggid di siya mabudlay, pero tikabalo ka ang ginestoryan, tadi balayran sa RT-PCR test mo. Kung iyawan ka gani pangita sa inugplite mo, nga magkadto ka sa isa ka lugar, pero kung may importante ka gin nga purpose sa pagpadulong dito, tiya mo na no? Matinguha ka gin niya magasto, ti RT-PCR test, it requires money, monetary consideration. Kinanglan mabayad kagid sina iya. Amo na ang problema kay bangon kay Omicron. Ang resulta nagtaas ang cases kabay pa nga waay na sang magdugang sa listahan nga nangin infected sang Omicron variant. Abi ko ganito 2022 ni matapos na sa iba na binamon kay-eleksyon na matapos na ni. At hindi pa matapos no? Kay sige-sige pa ni. Pero dapat pabakunag kita bilang proteksyon para nga bisan way tagi na pangayo matapikan kita at least mayara kita proteksyon kag hindi kita matamaan. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This portion is brought to you by Naproxen Sodium is the generic name of Skilan. Ayos na ang rayuma ko? Skilan. Ang ini nga balita ginudulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. With viruses getting stronger, so must our means of protection. Advance your immunity with Potency plus Zinc Advance, made with the ideal combination of non-acidic vitamin C, zinc, and Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rin ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat nato nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-sagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Wala kayo tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga Suwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tungtong Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon! Oy, good morning dira kay Jessica Galapin de la Piña. Naga-monitor siya karon nga aga, salamat gid. Ara man si Noel Cabalcar, Veronica Santillan Manukan. Ara man si George Rigan Delina Cabahog. Sir Milili Oligo, salamat gid sir. Ariel Lagura, Ronald Cuba, Jamaica Hara, Raymond Catedrilia, Jennifer Buison, Yevraj Aspa. Salamat sa inyo ha, Josefina Dignadisi. Good morning man. Kay Jovin Liovia. Salamat. Araman si Diding Alojamiento. Good morning, Aksyon Radio Bacolod. Diding Alojamiento. Thank you, Gida. Sa pagpadala sa mensahe. I-check na doon guys si Colonel Martir. No, kay
parti ni bala sa tong leader sang Aki Quadra nga grupo dis Bacolod, ngati ko madumduman mismo si Aki Quadra na dala sa nasapuan nga gintiro patay, kag ang upo dis ning iban ginwigit to Sumorsia, ginwigit sa Bago City. Anong specific nga instruction kag update subong sa investigation sang kapulisan? Aksyon Hotline! Araman ka monitor si Donaville Election Porden, Rochelle Fulgencio Susana, Maluk Sensya Delmo. Thank you gida. Angela Liarte Gayondato, morning. Monitor man sa radyo kuno kag sa FB. Si Angela Liarte Gayondato sa Bangga Tutong Barangay Felisa. Thank you gid. Rodora Syoko kag Ana Sinoro. Good morning. Thank you very much for listening. Aksyon Hotline! Standby ka mo duwe-dugaya sa mga pamangkot na nung resulta sa ngit patigayon nga pre-election survey second wave. Diri sa Bacolod City in a short while amo nang aton sinita lakayon. Online sa Hotline! Online sa Hotline! But for the meantime, diri ko anay magi-update lang ko kay Colonel Martir, no, diri sa Bacolod City because may ara sang natabo nga insidente last week diri sa Bacolod, no, ngati may abduction and ining magin pang tiro patay. What was the latest nga information, no, nga na sagap kag na-report sa opisina ni Sir Martir sang mga investigating unit, maging create kita nga team o task force nga magatutok diri. Joining us this morning is no less than Colonel Joseph Thomas Martir. Sir, may ngaga. Sir, Sir Art, may ngaga man sa listeners ng Aksyon Radio. Salamat gid sa time, Colonel. Maki-update lang ko ay kay daw ang regional office. I understand, doon daw may instruction gin pagwa ang regional director naton. Anong latest nga report nga nagdangat sa imo coming from the Chief of Police sang Station 4 kag Station 7 nga nagkandak ay niyang ginbilin nga ining nasapon nga bangkay ni Aki Quadra? Nano ang latest investigation, sir? Yes, sir. No, after our inquiry with our station commanders, we have already we will be creating a task force also to investigate on this case, no, and as far as we have they are conducting thorough investigation on this, no, gina-search nila kung may mga CCTV footage, ano pang may mga witnesses nga kung may makakita. They are coordinating also with the Bago Police Station and of course Murcia Police Station. Okay. So, bali sir, na-establish na ano gid ang motive sini kag sino iyan ang sa likod sining insidente? Yes, sir. May mga anggulo man tayong ginatanaw, no? Basi, wala man takabalo. Basi sila malang nag-away-away ni. May mga grupo man ni sila mo. According sa mga pangusisa namon, grupo ni sila. May mga salakyan ni sila pang karnap. Then, pang sulod sila balay, pang told up. Aside from that, may mga warrant ni si Juan as per amon nga natukiban. May mga damo sa warrant, pati kabilog yung leader si Aki Quadra. Aha. Pero ang aton din nakita ngati kon duha ka salakyan ang gingamit kag daw high caliber ang mga gingamit nga armas, ti hindi lahog ning grupo man nga nagtira sila, sir. Yes, sir. Amo man na ganing natutukan do subong isa mo na kaanggulo nga ginatan-out probably basi may natandog no silang grupo man way takabalo, so amo pa nang tinguan sa aton mga investigators. Pero sa Bacolod City, insofar sa investigation, why pagidman sa grupo di nga makonsider daw vigilante, abi, Colonel? So far, sir, daw wala man diya sang sa Bacolod. Aside na lang siguro kung basi kay kabudlay man ni dakpon si Aki ni Goro mo, halin pa nisang dugay naman ni siya nag-operate. Most probably siguro ang nakatudlo na siya or nakalapit kung lapit man lang sa iya. I see. So, may panawagan ka to those kung magkabulig sa inyong investigation nga makahatag informasyon sa aton mga otoridad, Colonel? Yes, Aksyon Art, no? For those who have witnessed the incident, no, feel free
to proceed to nearest police station, particularly Station 7 and Station 4 where the incident happened. Dara gina sa boundary, no? Ang ilat ng balay nga ginarkilahan kaysa pagkabalo namon, every time makaigo na sila dito na sila nagapanago sa sa Villa Homes. Villa Homes. May mga recovery ito gali, Colonel. Ano to man? May mga do TV, do may salakyan, may latest chat to. Yes, so sang pagkatapos to sa insidente, no, nag-responde itong atong kapulisan na recover tong carnap vehicle nga daw Suzuki to bla. Na-claim naman sa tag-iya, yung pakadto tong tag-iya, na-recover niya, and the case is already for filing naman. Kaya na-identify gina sila at ang ligad lang itong simana, aligad ng sinemana nga carnap nila ang salakyan. So dito mo na-recover. Dito mo na-recover sa pagka-after sa isang incident na. Kaya may mga recovery pa to sa sulod sa ilakan. Okay. Sir, masip lang ko very quickly kay I understand Tayhopon sugod na, umpisa na ang Comelec gun ban implementation. Why man sang unang persona nga natikma kamo kag makandak na ni sang regular checkpoint ang aton otoridad? Yes, sir. No, simultaneous nationwide checkpoints was started last nung midnight ng January 9, no? It was attended, of course, by the Brigadier General Pasaporte of the Army. Ako Abe, si Comelec Officer siya, si Attorney Kanya, si Provincial Comelec Officer si Attorney Ananoya, and of course the red team from the region sa aton DRDO, si Colonel Alvarado, nagkadto gidi para mag-inspect. So ang checkpoint operation kasi sige na ni siya, no, may mga date and time scheduled checkpoints sa tanan nga police stations na to. Reminders na lang sa mga gun holders, no, please abide with the Comelec Resolution 10792, no, bawal na magdala firearms, permit to carry, bawal na mag-display sa mga firearms sa mga baligyan, and of course damo pang provisions para hindi ka madakpan or makabiolate sa election resolution. So, tanan diri that includes bisan police ka pa o military during sang imo sinikon way ka duty, hindi ka dapat magalakataklos. Yes, I think Aksyon, law enforcement agencies, the Army, the AFP are authorized to carry firearms. I see. Sige, so on that note, Colonel, salamat gid and good morning sa imo. Yes, Aksyon, salamat gid, and more power sa Aksyon. Ayos, sa ongoing investigation kay naguluwa subong adong pamilya daw lain ang ila sining ginareklamo, no, kag ginapasibangdan nga posible may kimuan sa pagpatay sining ila mga himata, pero tibalikan ta lang ng pamilya siguro. Las 8:56 na Ariwa. Standby ka mo because in a short while amo tugin promise ko sa inyo. Mangin kaupod kadugay ang research head sang DZRH dito sa Metro Manila. Ngamo ni sila ang nagpatigayon upod sa Aksyon Radio Bacolod. This is an independent survey nga ginkandak second wave sa mga kandidato, aspirants, kay hindi pa man sila makonsider ang iban nga kandidato, although candidate kin man sila actually, pero tiyang tawag sini sa ila aspirant unless otherwise nga mag-umpisa na ang kampanya lokal. Manila Broadcasting Company, MBC, amo na siya ang nagkandak sang ginpatigayon nga survey. Kag i-try daton Aksyon Dosa nga ma-contact na basi kung available na siya. Si Maria Ciela Sarmiento Teodoro, Noli Villaflor, and Rampel Steltskin, Constantino Villarreal, mayan nga aga. Kuno mayan nga aga man kanimo, karay ati mo. Sige Miles Virano, since November, pakunuway na Biogesic, Biofludicolgene. Oy, gali ka? Si Bibi Gregorio Yolo, good morning. Roselyn Binaventura, araman si Jovi Munares, Atia Kim Meriman, Angela Gendato Castillo. Sila nga, good morning, Action Arts. Sked ko kondiin ang sked sang booster shots. Sige, mangkot sa kondiin ang schedule. Mamangkot lang ta sa kwana. Mamangkot lang ko sini sa kay Doc Sorongon.
Araman si Armando Imulaga, aga-monitor man si Novi Magapan, Ralston Zaragoza, Salvador Talaban, Jose Edgar Asuncion, Rimar Hicano Haliasgo, si paring Kuanoara Manggali, Torco Jongko sa Isabela, pare, may agada, Ana Sinoro, araman si Rodora Syuko, Veron, nabasa ko na nakina. Thank you, gida. Malo Sensya Delmo, thank you, gid. Araman si Inday Maricel Marande, si Puloy Lahay-Lahay, na? Si Ernie Milyondaga, si ano ko na pilido kag ngalan day sang isa nga upunta, nagakalipat ko sang ang iyang ngalan gi karon para nga malawagan malaton la. Aksyon Hotline! Hindi lang bukya, kay bukya na karon nami na ngalan na gid para nami bla. Oh, sige. Mano si Sir, mano si Aksyon Nelson. Awa. Okay. I-check na lang na karon na. Si Arturo Virtuoso kag Sam Mer, Alin Louis Himotea, Celia Jal, Loida Bantillan Ando, Rico Puerto Gilin, araban si Fernandez Eric, kag Ariel Casio. Ang mga taxi drivers gali nga naga-monitor karon nga aga. Thank you gid sa inyo. Aksyon Hotline! Especially Operation Tulong Task Group. Salamat gid for listening. Ang inyong pagsuporta, consolation na mo na nga at least ara ka mo nagapatigayon sa pagsuporta sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline! Ari na! Now, subong na aga, at least politika ini, luwas abi sa ginambal ko kay inasin, gin-mention ko nga mga kapitan di sa Bacolod, nga sadto nagligad, gasa nalanting ginangugat nila, kag nagakumpasan gid nga mag-support kay Congreg nga sa taya, oy, nanong tabo nga gulpi, nagsaylo ang hangin, naglain, nagtipyok naman kuno, ay, kalain, nagtipyok ka, daw, matyagan ko, in just overnight, maka-decide lang sila, no? Tiyan mo na yung galing sa politika. Aksyon Hotline! Ang barangay, supposedly, political, galing tiyan mo na ya, hindi mo gid na siya makwan, mahambal ko na, no? Sige. Pero ari ay, resulta sang Bacolod City Local Pre-Election Survey, gagin patigayon, this is a second wave, kag ari ang information gid para at least mabatian ninyo from the Manila Broadcasting Company. No? We have Ma'am Nerissa Nunag sang MBC Research para magplastar sa aton sa naging resulta sang ginpatigayon nga survey. Ma'am Nerissa, magandang umaga po. Welcome sa Aksyon Radio Bacolod. This is Aksyon Art. Magandang umaga, Action Art. Apo, welcome po. Happy New Year, ha? Belated sa inyo. Happy New Year din po. Apo, Ma'am Nerissa, nakaantabay na ho, mga taga Bacolod City, doon sa naging result, pre-election survey. Can you please give us the details now, ma'am? Sige po, tayo po'y magsimula na. Noong nakaraang December 11, 2021, nagkaroon po tayo ng local survey para sa Bacolod. Meron po tayong 300 samples at ang ating margin of error ay 5.63%. Basahin ko na po ang resulta ng ating local survey. Para po sa mayor, nanguna po si Albi Benitez with 58.42%. Sumunod po si Bing Leonardia, 40.59%. Meron po tayong undecided pa na 0.99%. Para po sa pagka-vice mayor, nanguna po si Elcid Familiaran, 49.5%. Sumunod po si Cesar Distrito, 27.39%. Sumunod po si Wilson Gamboa, 21.45%. At meron po tayong undecided pa sa Vice Mayor na 1.65%. Para po sa Congressman, nanguna po si Greg Gasataya,
57.76%. Number 2 po, si Dan Atayde, 32.34%. Number 3 po, si Willie David, 4.29%. Sumunod po si Romy Gustilo, 2.31%. Panglima po si Nonong San Miguel, 1.65%. Meron po tayong undecided din para sa congressman na 1.65%. Yes, ma'am. Para po sa councilors, nanguna po si M. Ang, 54%. Sumunod po si Cindy Rojas, 44%. Sumunod po si Renesito Novero, 42%. Number 4, Archie Baribar, 40%. Number 5, Israel Salanga, 40%. Number 6 to 7, Carl Lopez and Tabi Saison, 38%. Number 8, Bart Orola, 35%. Number 9 to 12, si Al Espino, Calao Puentevella, Dindo Ramos, Jonathan Diaz at 33%. Number 13, Simple Distrito, 32%. Number 14, Patrick Lacson, 31%. Number 15 to 17, Homer Bais, Vladi Gonzalez, Mark Steven Mayo, 30%. Number 18, si Cano Guapo Tan, 27%. Number 19, si Ed Guillem, 24%. At number 20, si Sonia Verdeflor at 23%. Yes, ma'am. That is the top 20 po. Yes po. So itong survey ay noong nakaraang December 11. Opo. So ang margin of error is ilan ulit yun, ma'am? 5.63%. Okay. So anyway, yan po. Maraming salamat from the Aksyon Radio Bacolod. Ma'am Neresa, maraming salamat po sa inyong ulat at report kayong umaga po. Regard sa lahat yan sa Manila Broadcasting Company. Maraming salamat din, Aksyon Art. Good morning. Aksyon Hotline. Ayos, amo ato ang ginkandak nga pre-election survey second wave sang Manila Broadcasting Company DZRH dito sa Metro Manila ngamon mother station Aksyon Radio Bacolod diri sa Bacolod City. No, ang inobatian bagulang gid ang head sang MBC Research nga si Ma'am Nerisa Nunag. No, Ma'am Nerisa Nunag. December 11, 303, margin of error is 5.63%. Now, sa nasiling ko nati ang sa Bacolod City, hindi magindi siya amuning bisa kabilugan na abi kabalo kati election, that is another thing, kay tanan niya ang abutante ng magabuto mo. Pero ining nga result, kung ikaw kandidato, ti medyo pulo panilag ka na no, kag medyo bulubatyag ka na, kapin pagid kon medyo malubo ang nakuha mo nga score. Again, suliton ko, this is an independent, wala sa nagkomisyon diri kundi this is an Aksyon Radio and Manila Broadcasting Company pre-election survey second wave nga ginpatigayon. Suliton ko lang aring kopya ko diri, sa pagka-mayor ang nagpanguna si Albi Benitez, PDP laban with 58.42%. Nagasunod ang incumbent mayor, Mayor Bing Lunadia with 40.59%. May undecided nga 0.099. Kag sa pagka-BC alkalde, El Cid Familiar nagpanguna 49.50%. Sisa Distrito 27.39%. Wilson Gamboa Jr., 21.45%. Sa pagka-congressman, Greg Gasataya, 57.76%. Dan Atayde, 32.34%. Willie David, 4.29%. Romy Gustilo, 2.31%.
Nonong San Miguel 1.65%, may undecided man nga 1.65%. For councilors, M ang nagpanguna with 54%. Cindy Rujas number 2, 44%. Number 3, Rinicito Novero, 42%. Archie Baribar number 4, 40%. Israel Salanga number 5, 40%. Number 6, kag number 7, Patas si Carl Lopez kag Tadi Saison. Ang number 8, si Bart Orola with 35%. Ara naman sa ikasyam, pulo, 11, kag 12. Patas ang score nila actually. Al Espino, 33%. Calao Pontevilla, 33%. Dindo Ramos and Jonathan Diaz with all 33%. Simple Distrito number 13, 32%. Patrick Lacson number 14, 31%. Homer Baez number 15, 30%. Vladi Gonzalez, 30% pa, number 16. Kag Attorney Mark Steven Mayo, 30%, number 17. Si Kano Tan, numero 18, 27%. Number 19, si Ed Guillem with 24%. Sonia Verdiflor, number 20, with 23%. Jason Villarusa, amon siyang number 21 with 21%. Celia Flor, number 22 with 21%. Marlon Solidom, number 23 with 17%. Alan Arroyo with 14%, number 24. No, idalas dason ko na ni para at least ang ibanding nga mga candidates mabatian Manila bala kon mga aspirants. Number 25, diri sa survey sang Manila Broadcasting Company, Cesar Biloria, na number 25 siya with 14%. Dr. Chris Surungo, number 26 with 13%. Rico Villafuerte with 13%, number 27. Number 28, Pau C, 11%. Number 29, Eduardo Padillos. Attorney Padillos is 10% ang nakuha niya. Number 29. Cash Montalvo, number 30, with 9%. Number 31, L.R. Contreras with 9%. Number 32, Fermin Nacionales with 8%. Number 33, Vic Hico with 7%. GP Hawod, number 34, with 7%. Bong Hermosura, number 35, with 6%. Christian Weber, number 36, with 5%. Kenneth Ayan Bilario with 4%, number 37. Last but not least, number 38, George Aujero with 4%. Amo na siyang independent survey, second wave, nga result sa Manila Broadcasting Company. Kapay pa mag-survey ini, nagiya sa magkandidato as we approach sa ginatawag nga campaign period. Madugay pang eleksyon sa bulan pa sang Mayo. Damo pa ang sarang nga matabo. Bantayan ang third wave nga pre-election survey sa Manila Broadcasting Company kag Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ito po hindi mo medyo makaangkat ang tubig. So, kinaulat natin nga basiwara nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ulan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ulan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang pusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magtumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwara nga nag-traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ulan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ulan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ulan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ulan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po ito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tungtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar. Ang Alilin or Alin Iris Carmilotis Bandiola, Amancio Solobreco Daniel Sr., Madeline Paro Ako Lintaba Padilla. Salamat, good morning. Vivian Dadivas Paul, salamat man Carmelita Nieva kag Andrio Huelar. Jovelyn Alimani, Rani Anida Delfin, Adawiya Ash Sultan, Rinsky Pasol Ilikana, haraman si Gida Campus, Dindin Nieles kag sa kay Siena Diaz Villarias. Thank you gida sa inyo nga pagmonitor. Winston Arlo Garinganao, Nel Exaltado, Sir Mengaga si imo, Charito Albastro Tari, araman si Glens Orita Ilosorio, araman ang akon classmate Kirubin Mayang. Classmate, kumusta ka na? Regard sa imo halong gidpermi. Ma'am Jinky Dagia Montirbano Merais, morning. Araman Evski Odakrim, Efrin Sakaran Lubaton, Mariano Dorado, John Encarnacion, Red Ball. Robert Truma from Isabela, good morning. Ang ibandi ko na giniguro malabutan. Sili Wayway Chavez, Hinovia Jonathan, Villarete Silino, Desiri Cahudo, Jobert Bertosio, Edith Yanson Binuman, nagpadala 75 stars. Rob Silas, Aluna Arca Minion, kag Mayla Barniso, William Mia, Ansit Nick, Leonardo Lorca Carabuena, morning dra. Marlon Magusara, Tutong Pan, Hani Abi Castro Amayna, morning. Si Raybin Planilla, Aksunat Monitor de Gali Vesta Alegre, Patamyo Kitatay Beltran, Papa Wilfredo, Family Marandi, Family Planilla, God bless. Salamat gida sa inyo dira pagmonitor. Thank you so much for listening. Catalia Ariliano kag Michael Kasuyon, morning bro. Heidi Penzo Marande, Barangay Isyo, Family Marandi, kuno always magapamati. Oh, salamat ha. Edwin Pinida, San Susurrak Lopez, araman si Joel Masadia, kag Jack Fruit. Grabe yung ngalan ba? Thank you gida. Sa inyo sininga pag-monitor. Sorry sa hindi ko malabutan. Antes ko magtakop, ang reminder ko, ari makabuligid sa inyo sini kayong lawas, masiguro nga malayo kita sa numan nga balatian, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Sa napulo ka pesos lang, sigurado protektado ka. Hindi makadali-dali itapik ang numan nga balatian sa inyo lawas. Bangon kay di damo ini phytochemicals, vitamins and minerals nga ginauna niya gid-address ang aton immune system. Tiwas nga bakod ini tiamo gini ang kuangid no magabulig no ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Nami niya kay way ni ginisimbugan pure and organic ini nga sa isang produkto. Kay kabalo ka ang pagtuon sa mga eksperto sa Amerika nagapakita ang simbugan mo gali sang anuman nga erba o conservative gakadula ang duna nga healing properties nga ara sa mangosteen. Ha? Tandaan tagi na, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. The only product kag ang isa lang nga may ara plantasyon sang makonsider balang super variety nga mangosteen amo si Dr. Alfred is Villarico. Mabakal nyo ini sa Grace Sincerwa kung mabuti kang malapit sa inyong lugar kag
parisan mo sang tea. Ang tea namin ini para sa cleansing sa lawas. Nagabulig man ini para sa may mga Tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad. Thank you gid no sa mga nagbuylog sa aton sa Lunes nga presentation sang Aksyon Hotline program. Ako naman Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio #1.